di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate drugs. Sa liwat manyong gabi, kamusta naman mga palangka naman tagpalabati, region-wide mga palangka kita sa nabilini sa kaoras, 13 minutos karong adlaw, Biyernes, Friday night, Primer Biyernes, unang adlaw sang Biyernes, Petsa 1, una man nga Petsa, bulala kita sang Hulyo, sa tuig 2022. Sa Biyernes na mga edisyon sa inyo sining nga pala tuntunan sa kinanda liwat naman aton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton sining nga mga correspondent. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas natipon nga mga police report, blood entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blood entry aton sining kapolisan Central, Southern, Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station dinhi sa Metro Bacolod. Of course, ang ato sini bata kadulungan oras sa kagabiyo ng ato sini nga Patrol 2. Ang ato sini nga Crosswind Patrol kay na panagarambiyong sa pilakabahin sa ato probinsya Dakbanwa sang Bacolod. Liwat nato nga bantayan, liwat nato ni Molsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Arano pa nga mga eventualities from where the action is. Para si Aksyon Zel Minardo magaresponder back to back sa aton nga piloto Aksyon Ninyo Bogina. Ang ato masiling nga pagbantay sang mga update sa balita nasyonal, international, breaking news, plus report, just and report. Ginatutukan na sang Biyernes naton sining nga pagpangalagad sa News Center. Boylog nato na puwersa ni Aksyon Am Defensor Lisay. Opdaman kita sa aton sining nga mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side. Ang puwersa ni broadcast engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert Aksyon Christian James Binares. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Tolog, Siyudad sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Pinyalan. Sa kinahanglan ng inyong sinihalagan, ang inyong siningang Kurmana Aksyon Night Patrol Program. Ako naman si Aksyon Eric Magbanwa, of the ninyo ako sa nabilini sa kaoras, 10 minutos, nga pagpangalagad, inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Naging manayanaya ang lakat sang panahon karon nga kakabihon ang pinaka-latest nga lakat sang panahon si Bagyo Duming. Ang amat-amat na nga mag-exit sa pungsod sang Pilipinas.
siling sang aton sining pag-asa kung mangin tayo yun lang ang dalagan sang sining bagyo nga si Doming nga ara karon sa kalayoon nga 975 kilometro east sang extreme northern Luzon. May dala nga hangin nga 75 kilometro por hora malapit sa sentro kag may pagmulumadlos. Dala ang hangin nagalabot sa 90 kilometro por hora sa kada sigon nga 15 kilometro por hora. Tisiling sa pag-asa si Bagyo Doming kon magsigisigi lang ang dalaga niya kag i-maintain niya lang ang alagyan kag ang iya sini dalagan posible buwas magagwa na sa Philippine Area of Responsibility si Bagyo Doming. Bot silingon kabay pa buwas ngawin maayo na lang ang lakat sang aton panahon. Ayos! Bago lang natapos ang inauguration oath-taking ceremony sang mga opisyales sa siyudad sang Bacolod sa natapos nga local election. Di halos tulo kompleto ang aton nga city official sa siyudad sang Bacolod minus kay Councilor Al Victor Espino. Damo ginatingala karon nga gabi. Ara gani kompleto ang grupo Progreso. Pero si Councilor Al Victor Espino ngari sa grupo ni Mayor Albi Benitez, uy, why siya makatambong sa inauguration kag oath-taking ceremony? Damo gid ang nag-alsa kilay nanong natabo kay Councilor Al Victor Espino nga why siya katambong sa inauguration kag oath-taking ceremony sang mga city official sang Bacolod City. Oy, basi kung may importante lang hilikoton nga hindi gid mapaiway perti isa man ni ka makabig nga importante nga aktibidades ang inauguration sang bag-ong city official sang Bacolod sa papanguna ni Mayor Albi Benitez kag ang papasumpa man sa ila bilang mga city official. Di waya makatambong si Councilor Al Victor Espino. Damo ang nag-alsa kilay kag damo gid ang nagpamangkot ano ang rason nga wala makatambong si Councilor Al Victor Espino sa inauguration oath-taking ceremony sa mga opisyal sa siyudad sang Bacolod. Ibaloon ta na buwasa kung ano ang pinakarason ni Councilor Espino nga wala siya makatambong sa sini nga aktibidades sang iya grupo. Daw halos ang Bacoleños nakabati sang speech pagpamulong-pulong ni Mayor Albi Benitez sa pumuluyong Bacoleños. Tanan nga media kay na nagtutok gid sa pamulong-pulong ni Mayor Benitez. Di kadamo siya sang mga programa nga gusto ya ipatuman sa siyudad sa Bacolod. Do katahom sa mga programa man ni Mayor Albi Benitez, no? Kung pamatian tang iya sining palayag kaina. Ang isa sa mga mention nito kaina, hatagan ko sang dako nga pundo kag promisa ko ina para sa Bacolod City Police Office. Wow! Diato gito kay na si Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Siguro pag-insindi ko, kanabatsagan ko, habok gid ang korason ni Colonel Martir sa anunsyo kay na ni Mayor Albi Benitez. Nasuportado ya kag tagaan niya sang dako nga pundo ang Bacolod City Police Office.
Kampyon nga parayag ni Mayor Albi. Pero ang boltada sina kalinong sa syudad sang Bacolod. Ang madasig nga solusyon sang kaso. Ang pagpabakod sang Police Visibility Patrol. Kasi niya, ara na ang full support ko sa BCPO. Ti ginasigaho mina ni Mayor Albi, in return, mangin maayo ang dalagan sang peace and order situation sa syudad sang Bacolod. Kampyon nga palayag ni Mayor Albi Benitez para sa mga taga Bacolod City Police Office. In-mention man to ni Mayor Albi Benitez ang natawag nga digital transaction bilang prioridad sang iya sini administrasyon. Kampyon man nalan sila niya dasig ang proseso sang mga kinanglanon nga dokumento sang pumuluyong Bacolinos. Hindi tanaya pag hulaton palabot ang isak bulan kung pwede malang marilis sa sinaang adlaw nga ginaproseso ang ila papilis i-release na. Huwag na sandamo pangagyan nga kung sino pang talpulano. Kampyon nga sistema kag kampyon nga palayag ni Mayor Albi Benitez. Ano pa? Ang wide coverage sang CCTVs kag solar power street. Kampyon ni ang solar power street lights sa syudad sang Bacolod. Paayuhon man ni Mayor Albi Benitez. Ining mga spaghetti wires hindi na gusto makita ni Mayor nga may mga nagakabit-kabit pa nga mga kunano pada nga linya sang komunikasyon nga daw lulinghod lang sa halayan. Damo sa mga programa si Mayor Albi Benitez nga ginpalayag kaina sa syudad sa Bacolod nga kumamatian mo kampyon ng mga programa. Kambal ni Mayor Benitez hopefully sa sulod sang 100 days maamat-amat na ninitanan tipon kag maamat-amat naman tapos ang mga programa naging plastarya sinigid lamang kagabi sa inauguration kag oath-taking ceremony sa mga opisyales diri sa syudad sa Bacolod. Ang natawag nga segregation program, segregation sa mga basura, may pakagat man to si Mayor Albi Benitez na kung sino ang nagasegregate sa gusto yung basura, tagaan incentives. In other words, tagaan cash. Kampyon. Ang mga dalan tadi nga nakitaan niya nga syado kagutok, gin special mention niya ang dalan Lacson. Baw, tisiling niya atagan tana sang lugar nga hindi maginutok ang mga salakyanta nga nagadala dira o nagaagi dira sa sina nga lugar. Bot silingon magkapatigayon kabagahimo sang access road si Mayor Benitez para nga hindi na ginutok pa ang mga salakyan specialmente sa dalan Lacson. Bao kampyon. Ang mga programa ito sa senior citizens, sa aton nga mga PW, kampyon. Hopefully, matapos ini ni Mayor Albi, iti in the long run, ang makabenepisyo, hindi gidman siya mo, ang makabenepisyo ya, ang pumuluyong Bacolinos. Siling niya, wala na ta color coding. Tapos na ang politika. Siling ni Mayor Albi Benitez, hugpungan ta ini, bululigan ta ni, sa ngalan sa serbisyo publiko sa ikauswag dugang sa syudad sang Bacolod. Naya Mayor, punto man si Mayor Albi Benitez, tapos ng eleksyon wala ta color coding. Ang sinoman nga magkadto dira
sa NGC tanan libre magkadto da. Kag kinanglan ang mga empleyado ta kinanglan smiling face. Kilalang nagayuhom nga nagatubang sa kliyente. Hindi ta magburingot. Bulingot ito magamba si Mayor Albi Benitez nga hindi ka mo magburingot ha. Magatubang sa tao nga patigayon sa transaksyon dira ka nagapangayo bulig sa aton sini nga NGC. Kinanglan ang aton nga mga empleyado, ang aton nga mga department heads always smiling face. Kati siling niya ang Bacolod City, City of Smile. Kilalan yuhom ta. Di yuhom nga daw ay nga yuhom ha. Kilalan ang yuhom nyo tamis gid. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Tikatahom sang mga palayag kay na ni Mayor Albi Benitez. Ang ginapangayo ilang to ang kooperasyon sang tanan nga pumunuyo. Wanita diya color coding. Kinanglan kung may mga nagapangayo bulig da. Ha? Yuhom gid kita. Tapos ang hambal ito sa mga private kag hospital, private kag government hospital. Kinanglan nga ang tawo kung nakakadto dira sa inyo hospital, pribado ka man ukon pampubliko, kinanglan maayo ang akomodasyon kag batunon nyo gid ang nagapangayo bulig, specialmente nagakadto sa mga private kag public hospital. Kampiyon man ano yung mga nami nga mga programa nga hopefully sa amat-amat matapos-tapos ni Mayor Albi. Ang suporta sang City Council pinapangayo gid sang Benitez administration. Good luck. Congratulations kay Mayor Albi Benitez kag sa mga ginpasumpa nga city official sa syudad sang Bacolod. Ayos! So Lunes panilagan ta kag hibaluon ta ang dalagan sang mga proyekto kag programa sang Benitez administration diri sa syudad sang Bacolod. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa mga nakataya sa STL, i-recap ta karon ang tatlo ka draw ha. Kag sa nakataya sa loto, ang resulta man dugay-dugay sang 658 kag 645. Sa mga nagalantaw sa ato sa nga Facebook Live via streaming, sa ato sa nga Facebook page, nagaanda na karon ligwa kag igtalopangot ang inyo sini nga mga greetings, provided ang ayo ta permis sa inyo is like kag share para everybody happy. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Special mention ko anay si Maninay Toto Chong sa nga Apollo Restaurant. Sa kay Bambam, sa kay Bimbim, sa kay Chingda, mayo lang nga pagpaurok-urok ha. Kay Maninay Toto Chong sang Apollo Restaurant tara sa may kwadra. Amo man kay Mrs. Gloria Dislati Sumbito. Hoy, fuerte. Si Madam Gloria Dislati Sumbito and family dira sa Valladolid. Happy listening gid. Amo man kay Ma'am Gina Gonzaga and family. Taga paurok-urok man.
Ulo pa salba lang nanay. Dugay-dugay tagaan ta chimpo kag ligwa. Ang aton nga mga greetings. Check tara ato sa nga Patrol 2, Cruisewell Patrol. Check tara si Action Zel Minardo. Baloon tada ang pinaka-latest nga kaganapan, sitwasyon dira sa New Government Center. May pulo pa niya, ponda kag-go, inom-inom, shot-shot Kag may bulo banda, kag kalingawan da, sa New Government Center. I-check na to sa nga Patrol 2, Cruisewell Patrol. Opod kay Action, Zel Minardo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Action, Night Patrol, Field Reports. Action Cell, maing gabi. Action Eric, mayong gabi. Yes, so July 1 na to subong. Ari kita Yes. Action Eric sa maya barangay. Ato isa ka barangay. Isa ka barangay Action Eric no kami gintambungan kita subong niya. Ako naging respondihan ta di. Pero Action Eric no, bag-ulan natapos man ang inaugurasyon no sang bag-o nga administrasyon si Mayor Albi Benitez. Kaupod man sa iban pagili ni Action Eric nga mga opisyalis na dira sa may NGC kagina ba damo gid ang nagatalambong sini mga very important na person kay kasubong man ti ang mga supporters gid no kung di na makabig nga amo gid ang nagapadaog niya kaya Mayor Albi Benitez Action Eric no so subong no dira sa mga dalan Lacson kaga sa mga kada areas na sa national sa Bacolod makita man nato na nga normal na ang dakat sinisa nga trapiko kaga ti kagina damo gid na nagatalambong dito sa may NGC which is Action Eric na makita naton at siniya halina pa sa nagkalain-lain nga lugar diri sa may Negros Occidental Paghalin nyo to kaya nasa NGC, ano ang ulihi ito nga mga aktibidades? Paghalin nyo to? Pagalina namon Action Eric may singalong nga may banda-banda. Taro entertainment na isili na dito na kung sino man na gusto mag-enjoy sini. May pulo pa nyapon to, may inom-inom to na, no? Panyapon Action Eric na nyapon kami to gani. Ay, tuod? Oo, nanyapon kami ano lang ng vegetarian kami subong nga gabi. Ay, yaman. Vegetarian subong nga gabi ano ng vegan salad kag mga pasta ni no wala nagkaon kanon na. Dili ba? Lechon to tapos, gid? Ang lechon lang ako katila wala sa lechon. Ay, katulong lechon nga, how? Naubos na pagkita namon kay do kasako gid kagina ti pagatan-aw yan namon na na Action Eric na impats na. Impatso ng lechon. Ay, di ka mo kahingagaw. Damo lechon to. Manila paper na lang ako nakita. Na lechon ang bidilin. Kaya paabot pa kami ni Nilmar kag ni Christy nga pagbalik mo may dala ka nga pinutos bisan tulo tiil ang kagaulo. Oo, ganito. Ayun, kapataning ulo. Tanglad na naman to kag Manila paper. Bata ka na mo si audience. Siya sa mga gabi. Mga kabataan. Wala ka mo yes, so, so Action Eric, ati ang aton triya nga syudad, no? Sa natapos, sini kong i-assess nato, siya nangin matawhaya, no? Kaga madilalagon, ini ang ginpatigayon nga inaugurasyon, no? Sa wala pa, samtang wala pa yung natapos, sini inaugurasyon yati ang mga katapon, mga law enforcement agencies naka-standby dyan sa Gliapon. Until na Action Eric, no? Alibot pa sila dito sa Gliapon, sa may NGC. Namipol out yung sabayin sa nga K9 units kay secure naman no kagti nagamatamat naman ni sila panghimos naman no pagkatapos ni nila ginhimos naman na dito ang NGC ground no kagti siguraduho naman nga mangin matindo no pagitati kung aton nga balikan no ang isa sa mga plano diri ni Mayor Albi Benitez no ang makahawiran naton na si Action Eric ni ang pagpataas man sa bahin sini
sa nga fund no sa pulis ang pag-eradicate sa mga spaghetti wars diri no kang mamatian ta sini ang iya nga mensahe no nga dapat ini ang syudad sang Bacolod mangin matinlo no literally clean gidya action Eric no kung nga sa diin pagid kung kada Domingo amo ning ginahulat-hulat ko pagid kada Domingo ko no basi i-close ang iban sini nga mga dalan no kag suportahan ini ang mga micro entrepreneurs bala mga gagmay nga mga negosyante no support small business action Eric no which is sa sinabi nga dalan siraduhan dira kag makabaligya sila na sa ila sini nga mga inuga baligya mi action Eric subong sa mga street foods no kay para makabenta man kag makaganar kag ang wala sini kuno ya obra na tinguhaan nga ma-providean man obra sa nga gobyerno diri sa may syudad sang Bacolod action Eric. Mga sinib lang housing project ang hindi kasarang magbayad sa iya sining balay paobrahon pa para makabayad sila nami no. Yes, ang mga action Eric, ang mas manami pagidra, no, kung ang mga homeless ni action Eric, no, nga okay lang man ang paminsaron, sagaan sila sinisang ginatawag nga livelihood program bala, kay ti at least hindi na sila magdalang-dalang sini, kung diin sila mangita sa ilakalanon, kung diin sila makatiner, no, tagaan naman sila igtalupango, diri sang aton nga gobyerno sa may syudad sa Bacolod, pero looking forward sa mahimo sini sa nga bagong administrasyon action Eric, no, kay ti bago pa lang man sini, no, effective today, July 1, ang pagpungko siya ni Mayor Albi Benitez. So, panginbulahan man naton ang bagong administrasyon kay kasubong man action Eric no, sa mga dumaan nga sil nagadalaog sa gihapon ti mula nang wala ta pa namalan gin nga rason ang nga absent niya si Councilor Al Victor Espino kagina kay ti sa dusi sila kabilog unsi lang niya ang nakatambong sa inaugurasyon sa nga councilor diri sa may syudad sa Bacolod action Eric. Ganito daw halos tanan do natingala nga si Al Victor nga ara gid sa linyada ni Mayor Albi way ka-attend sa inauguration kag oath-taking ceremony. Yes, ang mga gani. Siguro may mga personal reasons hindi man ni sila maten man ni siguro kung hindi lang gid bala emergency o kung importante sini ang iyaya nga ginkadtoan action Eric. So amo na ngaton nga ni no balood so kung wala siya sa inaugurasyon ni action Eric. Ang lugar na ganakadtoan nyo may ano na da subong? May bypass di action Eric. Ay gali ka. May bypass. Ginaulat ng kagawad. Kanang kagawad gali ato sa may ano, sa may agency. Ginaulat ulat din sila sa mga operatiba. Nakatanding ang kabalo kami ginhagad nilang tunamon. Gani man no? Ano nga barangay na oh? Barangay sa may singka ngayon. Okay. Ato gito tanan guro nga mga opisyal guro sa barangay, guro sa kay Mayor Albi. Yes, ato gid dito. Bisan Ato to. guro president, guro pwede naman na mag-witness guro da. Dia paon pa sila subong action Eric, no? So ginaulat-ulat pa nila kay pakadto naman ko ng kagawad. Dapat kagawad gid action Eric. Okay. Amon isang ila protokolo ang ma-witness. So may media na ti kagawad na lang ginahulat-hulat sini. So sa bang action Eric. Ngunit timbre sa kon di bagulang oh. Out of the country kuno si Al Victor. Out of the country, Out of the country Base. si Al Victor Mig. Upod kami sa Team Asinso. Gali ka? di mas importante ginaguro action Eric, no? Oo, mas importante gid. So i-confirmar ta na, no? Kung out of the country gid man siya. Isa bang action Eric ti ang aton subong review pa sa ni Action Art to, hindi blas pa Action Hotline. Session art. Sa Action Hotline kay na. Wala kami tabla kakita nay. Hindi sa Action Hotline kay na bla sang agan, hindi bla review sa ni Art sa si Al Victor. Oo, na-interview siya. Gani. Kasi yun ibalaon to na boss kung anong rason nga may sa ka-attend. Ti subong da, ito sitwasyon da, ara na ka mo sa area da sa bypass operation? Oo, ari na sa area, ginulat na nakakagawad sini. Kay gayo gidang ano. Sa live feed mo daw, kaya na panglibot mo daw, sino ka pangita mo daw? Sunod-sunod sa mga bata, namiyan sa mga mate. Okay. Ay, sirao. Oo. Ay, kayo makasila. Ay, kasi sa istorya sa ako. Diyan naka-police station no na? Iya kasi di iyo. City Drug Enforcement Unit. Oo. Okay. Katanawan ta kung base bala dako naman nga.
Yan, Yakan City Drug Enforcement Unit. Subong ang nagpatigayon sa may mass operation Action Eric, no? Subong Action Eric, ang atandari nga tiyempo man sa syudad, nga tibi makitaan kitang mga bituon, pero daw galong-galong, ginangaton nga kalangitan, kag kapaang, gidya katama, yan, naka-Pilipinyan, napakadaan sa mga. Ay, ito, oh. Di ba tanong ako, Bill? Ay, kita si mo. Wala. Oh. Wala. Sino Naka ano na tayo, naka-formal attire lang sa bunga gabi. Nagabadak-badak na nga ako na, no? Nakapalda ho. Ngayon mo si mo palda ka mag-miniskirt ka to, kangayan man si mo mo. Kung kisa ka rin doon kakawili man si Krista na, si mo ka mag-miniskirt ka. Sila ni Action Chris ako niya, sir. Ang ayan magali si Zel Minel. Si Zel na nag-uuwi ngayon na saya. Bisan di mo na sa ibutang nga bagay, ngayon na saya. Simpo ko. Ah? Kamakoton kasama ka simpo ko. Makutan sa. Makutan sa kung may chimpo ka. Kasaban. Kasaban. Oo, sa mga Action Eric, no? Sa ginaulat-ulat, pag-inatan din yung pag-awad, pero Sige. Indicate ka na karon kung may maabot ng barangay official para nga mabalikat ka karon na dugay-dugay Action Zela. Oo, sige, Action Eric, no? So kung Action Eric, sambit na, no? Tingin matawhay, kag successful na yung patigay niya na korasyon, subong makita sa mga Friday, ba? Ang mga nag-night out, active. Dito kagina sa may pagkita taman sa may marketplace, so kung around MGC Action Eric, no? Damo dito, ang mga pabatanon kag ang nagaguluwa-guwa na subong, no, kay ma-night out sila bernes sila wala ubrayo boss mo Gani man ikaw boss off duty mo man boss. Gani Oo, off duty mo boss. Pasi pag sign off mo ba si gusto mo mga agad shot karon ara na kami din ni Action Chris. baka naman Ha? wala oh. Galing nga shot mo Si Action Chris o galot-ulot gani kaya hagaron mo. Bakata. Action Crazy, mosda kay mata talaga guys. Magbalik kami preparar daging mga san kag lawas. Ara kay gabato ang manok ka nga. Duga pang hakak ang sulogaw. Do punaw sao. Do tamimi sao. Obra na nga tanyaw na niya personal. Gabilib si Chris, mo niya bilib ko kay Action Zela. So party Action Eric ko, no? Tikita mo nutot ka. Sige, Action Zela balikan talaga na karon, indicate ka na karon kung may mga barangay official na dira para ma-account ko na pila na dakpan, pila ang gramo sa sabong na recover, kag pila ang iya sini nga market value. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Action Cell? Okay na? Sige na. Okay, balikan na ko si Action Cell Minardo. Ay ara sa subong sa area, hulat-hulat na lang sa nga barangay official ka barangay Singkang, kay ti ibang gurwari pa di sa NGC, way sa mga witness sa bypass operation sang City Drug Enforcement Unit. Standby na sa mga report gikan sa tabi correspondent. Unahon ta na ang una nga batch sang kuno sang aton sini nga greatest para hindi ta di mabarao. May kapi dira sa kay Ibon Butser sang Germany. Kinatamya lang iya pamilya diri sa may Banwa sang Murcia kag congratulations sa anak ni Ibon Butser sang Germany. Bawa ka angayan gigli sa iya mag huluhambal sa entablado, no? Believe. Pumalumina may gabi igid kay JP Ahina sa Quezon City, araman si Jeneline Banduha Nagalantaw. Kativer may gabi igid sa kay Migota sa Roger Awing sa Hermelinda Homes Barangay Mansilingan kapaurok-urok man. Salamat sang 200 stars ni Ibon Butser sa Germany. Tinatamya ko lang ako pinalangga nga Iloy si Buday Serna sang Lagaranga, La Carlota City. Alin kay John Serna. Sa kay Sonia Dilatori Delgado, may gabigid.
Nagapamati man sa aton programa ang taga-barangay Tangob nga si Karen Miraflor. Sa may sitio Ambacan, San Enrique, tamiyaw ko lang si Roland Jason Villalba, sa kay Ma'am Julie Donesa Johnny Taglorin, kag Rubian Rasco, alin kay Toto Joseph Pacifico. Kay Sir Alexis D. Sumangkop, may gabigid, kay Sir Alexis D. Sumangkop. Sa mga taga-sityo Mansilang, Cadiz Viejo, mayong gabi lang. Watching from Quezon City, Manila, Hermi Agundang. Kay June Claire Dilieva, mayo lang nga pagporok-orok, June Claire Dilieva. Tamya ko lang nila sinigaran si Jose Alvior, kag kay Tata Johnny Albior sa Barangay Ujong, Mueses Padilla. Halin kay halin kay Juan Cho Albior. Sa kay Drasser Grandea, ginatamyaya ang mga taga-kawayan, pamilya Grandea, Postrano, Magbato, watching from Cagayan de Oro City. Salamat gid. John Peter Salmorin Flor de Lesa, may gabigid. Amo man kay Jeneline Loberos sa Canillo, Mr. and Mrs. Lowe Di Paula and family, mga taga Dunganon boys na may gabigid. Kay Madam Jinky Jalagdon, may gabigid. Tamya ko lang si Linda Ferres, kay Carmila Lacbanes, Andres Perez, kag Christine Biguta, sang Purok Taytay, Barangay Mabini, Valladolid. Kapamati man si Cardo Novelli, Denver Angel, Denmark, kag May Albay. Alin kay Edward Albay. Barangay 21, Boyet Doby, may gabi. Alin kay Philip Rayman Manyas. May bukas pa, may gabi. Happy birthday sa akon utod, Panoy Ruiz. Watching from South Korea, Flora Ruiz. Rochester, Minnesota. Happy July, konting kimbot na lang. Gida, meet ko na si Mayor Albi Bantog Benitez. It's time, it's time. Siling ni Star kag Doc Matt Mayo. Ayos. Oy, kay Sir Dennis Perma, may gabigid. Tanay kami ni Sir Dennis Permada sa food zono o food sila ni former councilor, my good friend, Attorney Dindo Ramos. May gabi dira kay Sir Dennis Perma and family dira sa Barangay Singkang. Kung ako kay Mayor Albi Benitez, namin ikwaon man nga advisor si Sir Dennis Perma kung traffic ang pagambala sa Sula San Bacolod, kasi mayo man siya sa mga programa sa traffic, kag former traffic investigator man sang BCPO. Si Nonoy Baradero ara na. Lodi Bico Peralta, tamyayo lang si Angelo Sang Basro. Janik Kalumbro, shout out gali kuno kay Ting dira sa Aribusori, watching here in Manila. Sherwin Hugos, tamyayo lang si Morina Esconde sa Rasya sang Barangay Sibukawan, Isabela. Sa irigasyon Talok, gamonitor sa aton si Ging Montes. Again, kay Maninay Toto Chong sa Apollo Restaurant, tara sa Kwadra, sa kay Bimbim, sa kay Ching, ha? Bambam Bimbing sa kay Ching, kapaurok-urok kita sila, no? Sa istansya Iloilo, gamonitor man si Inday Siska Soleson, para na si Madam Josie Kanyete Patenyo, gamonitor man sa aton. Maninoy, maiko kay Maninay Chari Salvacion, da may gabigid. Kag kay tamya ko lang dira si Mary Grace, kag Julius Crisostomo, Bibing Ramos T. Sigalon, kag Tatay Ted Rihida. Alin kay Inday Rona Rihida Traba ang Panamyaw. Check tara, ma-report na. Unahon to si Aksyon Nelson Patenyo sa 1st District.
Tuboso, Calatrava, kag Kwan, San Carlos sa City area. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Yari si Action na nasupatan nyo. Line number 3 sa report. Son, may gabi. Yes, aksyon na Eric, may gabi kag sa aton sining mga ka-aksyon na may gabi gid sa inyo tanante bago lang kami nag-exito sa may San Carlos, wala pa natapos Ay, tuod ka? Oo, hindi magwanta kung salakyan pambalan mo, bumper to bumper ang tao subong siko kag siko na. Ay, tuod man. Oo, gina-advise na lang bisan di na matimo ang social distancing, pismas na lang. Nan. Oo, kay ti hindi na gid ya magwanta. Ti amo na kalapad sang sang ground sang Center Mall. Pila na ka football field dawanom. Oo. Ti puno. Baw. Oo, puno. Grabe ang tao. Ti charter day. Ti may bisita sila artista. At ti hasta subong bago gid lang tanagabot. Hindi na magwanta. Kay naginainay na lang kami. Kay basi kung malang-alang kami pagwa. Oo, kay ginsira na actually ang ang pasulod sa may Center Mall. Oo. Alin ka dribla sa isa ka dako blang establishment. Ginsira na, hindi ka nakasulod dito gid sa salakyan mo sa may Center Mall area. Ay, sus. Dito pagid sa may highway bla. Ginasira naman. At hindi na gid ya magwantang tao. Action ni Rick, guro hidlaw bla. Oo. Hidlaw kag tapos sulod ka sa quadrangle sang football field, makita mo kung hindi trapal tent. Ay, gali. Oo, ginadalaan pala misa kag tagay-tagay. Ay, grabe nga. Hidlaw gigli sa happy-happy ang mga taga-Calatrava. Oo, grabe. Gano ako may footage sa nga ginapadala. Grabe na hindi na ganyan magwanta ni. Ay, gali. Oo, at subong padayon sa gihapon dito ang konserto ni Andrew Emo. Si Andrew E. Oo. Ang amon dia si Bambo kag si Bayani, At tapos na inyo da? Wipe, ate mo nagtapos na, gapalimos na gani. Oo, dito fireworks naman lang ito pag-gali namon. Wala na lang kami napabot kay base hindi na kami ka-anobla kay padayon ang selebrasyon. Mo giniguro basta charter day kasi ang tao na hidlaw. Correct. Matingala ka kung di nagalali ng mga tao. Correct, no? Oo, grabe aksiyonere. Well, anyway, I hope nga magpadayon lang malinong ang aton sini nga mga katawhan wala gid man sang patimaan nga mag-ulan mo. Ay, lain ko na mag-ulan. Kano ito basa? Agit to ko na nagalanta ko sa aktibidades to Oo, mo na. Kita mo ng tao. Grabe na tao na to. Subay, no? Sa tingala ka kung di na nagalalin. Grabe, hidlog yung ng tao. Magwa kang mag-happy-happy, Oo. At na mo, after 2 years nga pandemic, bla? Gani. Purti. Ang pulis siguro ka, tanaw na lang Ate, ito sa kilid na lang galo standby. Kaya mo na sa kadamo na sa tao. Body system. Sa mga kadamo sa tao na, hindi na yung mapunggan. Oo, mo gani. Basto ka na ba si masupukit? Kaya pa da. Mo gani kung magagi ka daw, manamang tagilid ka, kay basi matapakan mo blang tiil blang nga sa tent. Matapakan mong tiil ka may ingron ba blao? Masipaan ka ba? Ayo. Gusto magtsabaw. Magtsabaw blang ka mamunyayaw ta. Yawan ka gid. Sige, kabay pa kakabay pa wala hindi na mag-ulan kag mangin matawhan lang okasyon kag aktibidades subong Amo gani man ti pasalamat man ta ti mga negosyo subong mayo-ayo na nakabango na. Kabisan din mo makita ng elit-elit may bulo baligya bla. Mo na yung mayo dia. So ti aksyon Eric ang aton sini nga balita may lead na ng aton sini nga mga kapulisan sa kamatayon ni Noli Alcanzari Pacquiao ang 46 anyos kaga residente sang Sitio Dalakit, Barangay San Isidro. Kung madumduman mo, aksyonerik, ini siya ang ginpatay sa itong Hunyo 25. Dira mismo sa may Sitio Bandira, Barangay Bantayanon, diri sa Banwas, ang Calatrava, tublangin labo sa liog. Gani?
Now, ang ato sini nga mga kapulisan, after 6 days, may ara na sila lead kag daw kainit ang motibo sang pagpatay sa kay Alcanzare. Kag ini siya may confession sa kilalaman sang biktima. Kaso lang kay karon gingkatuan sa aton sini nga mga kapulisan, wala na nakita. Ay. Nadula tong tawo. Ay. So amo to karon ang posible nga magahatag sang kasanag sa kung ano ang matutuod nga senaryo kay ginbalikan sa aton sini nga mga kapulisan. Oo. Ato nga tawo nadula na kuno siya. Oo, ambal sa aton sini kapulisan at least may ara na sila sang lead kag posible nga makahatag sang klaro kung ano gid ang senaryo kag ano gid ang motibo sa iya sini nga pagpatay sa kay Noli Alcanzare. Taga diri man lang sa Banwa sa nga Calatrava Action Direct. Okay. Ang nasambit nga sospitsado. Kag ginatuan sa aton sini nga mga kapulisan pinagi sa mga informasyon nga ila sini nga nakuha nga base mahatagan kasulbaran ang pagpatay sa kay Mr. Alcanzare nga natabo sa dong Hunyo 25 sini nga tuig Action Direct. Muna ang pila sa mga impormasyon naton kabalita madulong naton karon nga gabi para sa Action Night Patrol. Report gikan diri sa Banwa sang Calatrava. Ka-aksyon nyo Nelson Patiño na sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kita Aksyon del Sur Pateño, reporting live gikan sa First District. Sa Iluhanta, report naman ni Aksyon na Roger Gotib. Gikan naman sa Eres sang Cadiz, Sagay, kag syudad sang Escalante. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Report! Yari sila number 3 si Aksyon Roger Gotib sa report. Jer, may gabi, please come in. Yes, Aksyon Eric, maayong gabi sa aton mga kaaksyon, sa aton Aksyon Eric, ng mga balita diri sa may syudad sa Cadiz, may mga gin-release Aksyon Eric nga mga kuanibala na preso, pero gin-release ini sila tungod o kung gin-release ini tungod man nga may mando ang korte, no? Ang mismo judge. Gin-release ini si Jerry Honrado nga sa din gin papanawagan sa release order sang RTC Branch 60 kagin pirmahan ang release order ni Honorable Judge Gwendolyn Jimenea, Executive Judge ng RTC Branch 60. Ini ang may kaso ini siya nga ginatubang rape. Okay, suno pa sa information diri nga ang iya sining kaso may ara ang natawag nga provisionally dismissed, dated June 29, 2022. So kay na lang siya gin-release. Ang provisionally ni bali provisionally dismissed kung after 2 years ang kalawigon sini kag kung wala sang may mag refile o kung magreklamo sang iya sini nga kaso ti matotal dismiss ini. So muna nga gin papanaog ang iya sini nga release order. Gin release man si Romar Higante Ihumantok. Ini man nga hapon la 5 ang takna. Suno sa report nag-bail ini siya sa surety bond nga 80,000 ka pesos sa iya man sini nga kaso nga ginatubang ang iya sini nga kaso sa Republic Act 716 o kon ang child abuse. Naginisyo man sa korte. So ang nagpapanaog man siya release order ang mismo RTC Branch 60 sa pagpirma o kon release order pirmahan ni Honorable Judge Gwendolyn Jimenea. So in good physical condition in isla nga duha ang tigayon nga ma-release sa PNP custodial facility. So ang isa to provisionally dismissed, ang isa yan nagpiansa. That is why nga nakaangkon sila sa ang ila sini nga kailwayan
pero daw temporaryo malagyapon ng mga kailwayan niya, no? Mintras wala pa ma-total dismiss ang ila sini nga kaso. Sa siyudad ng Sagay naman, padayon lang ang investigasyon sa kapulisan. May kataran sa sining isa ka kaso sa pagpang-hold up sa diin ang isa ka maestro sa pribado nga eskwelahan dito sa San Carlos, magapadulong kung tani sa San Carlos kapon mga alas 3 na sa ginlambatan siya diri sang tatlo tanan ka ginaligar mga persona nga sakay man sa isa ka XRM nga motorsiklo kag inali lamang nagpatunga ini dalan kag gintayaan sa armas lutang gin dala agya sini nga Kawasaki nga barako nga motorsiklo ginsakyan man sini sang biktima. Ang biktima nga ini nga sa diin ginkilala kay Conrado Salfin Jr. i-establish 37 anyos sa edad alias Tata Vice. Abot nga may Vice pagid. So, pero sa report nga di mapadulong sa San Carlos kung tani manglaktol siya di sa may dalan Malubon, sa barangay Malubon, lapos barangay Bato, lapos sa Minapasok, lapos sa Calatrava, pakadto na sa San Carlos. So, galing kay didira pa lang, gin-hold up na siya, gindala niya sa nga helmet, kag muna ang nakuha. Way man din na butang involved nga kas, kay sunod pagani siya kay Police Lieutenant Abulio Diaz ang OIC karon sang Sagay City PNP kay tinakas calling si Police Lieutenant Colonel Junel Guadalupe ang sunod sila nga way man na mention ang kwarta kundi ang mga ID lang abi nga na dula o kung nadala man sa sining mga ginaligar nga hold upper pati na ining Kawasaki 175cc nga motor nga barako nga black and gray ang color kag subong man ang cellphone nga Huawei ang nadala sang amo nga mga suspetsado suno sa aligasyon kati alas 5:45 yan again report mo nga daw ang kapulisan man abudlayan man mag-follow up kay tikalawig nila stress lapit na mga tatlo na more or less ka oras kag naka-report siya sa latapan sang kapulisan pero ang kapulisan nag-iimbestigar Japon aksyoner ka. Anom ka mga persona pinangdakop kay ini sila nagbayular sang Republic Act 9016 ining Republic Act 9016 amo ini siya 9106 gali amo ni siya ang Sagay Marine Reserve Law nga ginadumili alang pagpanagat diri sa may Sagay Marine Reserve. So last stress kay na sa kagahon upod ang mga katapo sa bantay dagat sa pagpumuno ni George Ibanez nga mo ang bantay dagat leader o team leader kag si Police Staff Sergeant Roland Jalwag sang Sagay City PNP indakop nila ini sa bahin sang Matabas area nga Sagay Marine Reserve ang tatlo ka mga persona una di sa ang Angelito Ribamonte 54 anyos may asawa mo ni siya ang boat captain kag RG Ribamonte ikalan 31 anyos ng edad crew may 17 anyos pagid nga nadakpan di kun lang pag-mention ngalan kay minor de edad man. So nakuha sila position kag controlling sa unit nga pump boat kag may makina nga kama nga 10 horsepower kag ang 10 kilos more or less nga isda nga bulaw nga gapisik-pisik pa kuno to kag isa ka fishnet sa set sa fishnet o pukot nila nga ginagamit gin confiscate ini amo man nga oras amo man nga lugar kag amo man nga pizza gidakop man si Jomar Macna Amante boat captain man 23 anyos sa edad ang Dexter Macna Amante Otodya 21 anyos sa edad Jalmar Hilado Macna daw pakaisan lang ni 19 anyos sa edad. So, gin-confiscate man ila siningay sa unit nga pump boat with kama 10 horsepower nga makina. Pero duha na lang yung kakilo nga bulaw diri nga isda ang naka-record kay isa ka set sang fishnet o pukot nga yung gamit nila. So, kaina, suno sa disofficer on duty nga gin-failan nila dayon sang kaso. Ining anom taran ka mga persona kag ang ila sini nga mga gamit ang yara karon aksyonerek sa custody sang bantay dagat diri sa may barangay Old Sagay. Sa maning ato madulong nga report balita informasyon gikan diri sa may siyudad sa Cadiz kag siyudad sang Sagay. Para sa Aksyonet Patrol, ini si Aksyon Roger Gutierrez report una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon.
Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kit Aksyon Roger Gotem report gikan sila sang Cadiz sa Gay kag Escalante. Sa iluhan ta naman ang update balita gikan naman sa PIP District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Mike Patrol, Field Report. Yari sa Aksyon BJ posible sa report. Aksyon BJ, may gabi, Fiscal Min. Action Eric, isa ka drug bypass operation ang ginpatigayon sa Isabela PNP kahapon, June 30, 2022 sa pagpamuno ni Police Captain Joseph Partedas, ang hepe sa nasambit ng estasyon, kaupod ang Provincial Drug Enforcement Unit sa NOCPO sa pamuno ng Police Lieutenant Colonel Alvimar Flores. Ini ang nagresulta sa pagkadakop sa subject sa operation nga gintilala sa kay Paul Andrew Magalion, 32 anyos, kag residente sa Bagumbayan Street, Barangay 7. Ginpatigayon ang nasambit ng operasyon sa may bahin sa National Road, sakop sa Barangay 7, sa nasambit nga banwa. Nakuha sa kontrol kag posisyon ni Magalion ang isa ka heat-sealed transparent plastic sachet nga nagaunod sa ginasuspektuhan shabu bilang buy-bust item, duwa ka mga magagmay nga mga heat-sealed transparent plastic sachet sa ginaligar naman shabu. Nakipman ang 1,000 ka pesos bilang buy-bust money kag isa ka leader pouch. Ginabulubanta nagabugat ini sa masobra 7 ka gramo kag nagadangat ang presyo sini sa masobra 50,000 pesos. Sa karon nagkahunong si Magalion sa kustodiya sang Isabela PNP. Report nagikan sa Quinto Distrito. Ini si Action VJ posible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kit Aksyon BJ posible. May gabi dira sa kay Aurora Opao. Ang mapisa namon, isa sa mapisan nga tanod namon, si Aurora Opao and family. Sa kay Christy Hanggayo Di Blas, monitor diri sa tapapalagad, tamyo lang mga Hanggayo kag Di Blas family. Sa Magalion, Moses Padilla, hello sa Torino, kag Rimias family, alin kay Ronald Torino. Regards lang sa Ortiaga family, sa Barangay Tiling, Kawayan, alin kay Bintoy Timothy, nagapaurok-urok gid. Kay Kuya ko Romrom Roho, Kuya, doon hidla mo ko kay Kuya Romrom Roho ba? Lipat ako tsuraya. Joe Silin, mayad man nga gabi, maya lang nga pagpaurok-urok kay Mr. and Mrs. John Bernasol and family, dira sa may aning kag sa pamilya Bilaong, the unit dira, maya lang nga pagpaurok-urok kay Parita Sherwin Bilaong ha. Nagapaurok-urok yun. Sa kay Inday Siska Soles, nagapaurok-urok man diri sa aton nga pagpangalagad sa Aksyon Night Patrol program. Daghang salamat kita. Kay Roberto Hira Posco Caravallo, Sandumanan may gabigid. Sa Talaptap La Castellana, gamonitor man si Jory de la Vega, Sally Auki Di Sosa, sang Sambal Age may gabi, kay Idelen Labrador Claridad, tamyay lang si Papaya Edmond Claridad sa Tabunan, Bago City. Alfredo Isiha, kinatamyay ng pamilya Isiha, Tison Kag, kay Kap Elberry, Solweta sang Barangay Antipuluan, Bago City. Paring alon sa guys ng Tokyo, Japan, araman sao. Kay Janik Kalumbro, ginatamyay lang si Luloya Dimit, dira sa Manduao, kapaurok-urok gid. Burley Anuales, sa kay Narisa Ruiz Ilare, kay Herman Lamier Jr. and family dira sa Iloilo, may lang nga pagpaurok-urok, mayo lang dira nga pamati sa Aksyon Night Patrol program. Ay, puwerti. Ari ng resulta sang resulta sang loto dugay-dugay. I-recap ko lang ang 3 ka draw sa STL. Ante sa loto, first draw kay na 34-19, 34-19. Second draw 4-3.
Kaya ang third draw, 38-8, 38-8. Resulta naman sa Lotto 655, jackpot price, wala sa may nakakuha, 61.6 million pesos. Resulta 658, 58, 24, 13, 43, 34, 5. Iwaton ko, 58, 24, 13, 43, 34, 5. Resulta naman sa Lotto 645 jackpot price, wala sa may nakakuha, 12.8 million pesos. Resulta 44, 22, 20, 28, 2-1. Iwaton ko ang resulta sa 645, 44, 22, 20, 28, 2-1. Ayos! Magabalik ang inyong siling palatuntunan when we come back. Balik ang report ni Aksyon na Zel Minardo sa Patrol 2 pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po siguro may kumataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang isang dito factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Balita
boy, sa mga aton balita special, mga weird nga mga layi around the universe. Correct. Okay. Ang una, action boy. Layi, sa Canada. Ang Canadian radio, action boy, dapat mag-play sang kanta sa mga Canadian artists 35% sa ila oras. Especially during 6 a.m. and 6 p.m. Monday to Friday na. Okay. So, but silingon, makabati ka mga 20 minutes artist, mga 20 minutes nga kanta ni Nickel Black, Alanis Morissette, Celine Dion, Michael Bublé, kag Justin Bieber. Kaya sila na ang mga Canadian artist na sila. Actually, diri sa ato, may mamanta na. May ang para sa mga FM station naton. Required na sila, OPM. Ang required na sila nga may certain time slot. Nga dapat i-play nila ang OPM. Yes. Tiyan mo man ato sa Canada. Okay. Ang next action boy. Maana ka. Sino nga ito? Si Bublé bla? Michael Bublé. Ano nga ng mga music man? Nang lipat ko. Lipat ko. May basta ka madansi. And until I look at you, I don't pretend. Basta doon ka mga masaut-saut, tanay mga music. And in this crazy love. Dancing Queen ni Yaya. Ha? Sabat. Crazy time, it's you. You make me sing. Kay Michael Bublé na. Michael Bublé. Gusto mo gin Justin Bieber? Me plus you. I'ma tell you one time. Gusto mo Milda Papen? Lunes. Kanidyan lang ta po. Kanidyan. Abi ko na. Uy, sino to? Ay, kumanda mo daw. Milda Papen. Lunes. Nang tayo. Celine Dion, nanay, dali Celine Dion. Sakto, sway gali kay Michael Bublé. Sway. Nabatian ko man na. Si Eric Tenerife na Perfect. Gusto ka na ko sa suotan lang. Tan. Na iyan na mga kanta. Sway gali ton, sakto. Ang next section boy, illegal nga mahubsan ka gasolina sa Germany. Ate mga muna damo kapila ko tali mapreso Kon ang ang imo nga dala nga salakyan. German made Autobahn, no. Yes. Yan na sang German made na nga mga salakyan. Na. Tapos illegal. Kaya ang kundri na di ka kasuguan kapila ko mapreso you could face a big fine, connection boy, if you run out of gas. Kagambaldi, and don't even think of walking to a gas station. You'll get another fine. Ay, gali? Oo, kay delikado. Kung unsafe maglakat sa dalan, kidasig ang mga speed bike. Ang ila din nga point is, ga-drive ka autoban, tapos do si sino kada magpadlagan, mahuubsan ka gasolina. Wrong. So, illegal ko na. So, kumawatan, hindi ka pwede ka bakal gali ang butas galon? Galunan? Illegal. Di ano na lang na paglagan sa slakyan mo ko ron? Ti amo na gani, keep your eyes on your gas gauge kuno gani. Ti abay mo tantan wa gidyan nalipat kay duro whatever na nawadaan kay gasolina. Ti bayad kaya sang fine Ti dason ti maputughong kaya. Bayad ka man liwat sang fine. Ti hindi ka tugo, hindi ka to ka illegal to magtugo, magkuan ka, maglakat ka nga bitbit ka gasolina. May gani bayad ka fine. Dubli-dubli ang fine nga ibayran mo. Tulod mo pa to Ati extra fine. Galing kay ko rin tulod mo. Hindi mo na pwede tulod ang mga automatic mo. Yes. Kabudlay. Mas German. Hindi lang ko na German. Hindi na kasang automatic. Laban ko to sa multa, pirmi. True, ako man. Ako man action boy. Kasabad, no? Ang next action boy, it's illegal to hike naked in Switzerland. Adria, di sa ato niya legal? Sa atong grupo si pwede. Amis ka ng upper lang ng action boy. Abi ko ano naked as in super naked. Ariyo kay may inang butan may wala ka top. Oo, di ba kay ginuot? Ato ba na pagsaka ta sa yubo? Dito pwede mo. Dito pwede mo. So sa Switzerland dakop na ko to. Dakop ka na. Nagbayad ka na $100. Sus. Atong inuba ko akon nga t-shirt kay ang lakatapat yung oras mo. Oo, tapos natabuay na dara sagang wag ang tuhod. Hiking ito yata rin siya, boy. So hindi gali pwede. Hindi pwede. Sa Switzerland dakop na ko. Yes, dakop ka na. Nagbayad ka na $100. Ang namin nga naked gali bisan ang top lang. Top. Ari siya gani ang $100 ni bare bottom walk lang ni. Bare bottom lang siya. Okay. Diba? Anong bare bottom ba? Bare bottom. Bare, iya nga bottom.
Gani kaya explanation mo, pero tikatag. Ganino. Hindi aki sa akon maludot bear bala wala siya sa iya nga pangdalom. Why sa Dargo? Dargo guro or short eh. Amo na nakabutang bare bottom. Ah. Ang next action boy. Hindi kaya pa ako bear siya po. Kaya asa ako yung wala na Yeah, bare bottom. Anong bare bottom man? Bare ba lang iya bottom? Very clear explanation. Kay for me, na naintindihan ko wala. I forgot. Ako actually kaintindi ko. Ginapa-click lang sa imo para maintindihan sang hindi way kaintindi. Ang explanation mo, perti kathag. Mami Ems, perting anak mo mag-explain. Tap na ani. Tap na ani sa office. Tabo na siya. Bare bottom. Anong bare bottom? Bare ba lang iya bottom? Butangan lang wala ang iya. Perti ka-clear. Ang next action boy, illegal galing nga pakano ng mga pigeons sa Venice, Italy. Ang pigeon? Dira bala sa St. Mark's Square bala. Iba mo na da mga pigeons na. Illegal pa kanon? Illegal galing pakano action boy. Hindi sa pwede mabuburan. Hindi pwede. 2008 lang na ginano. Okay. Kaya di ba gamba? Naman, ano pa rin siya? Tikay kabudaya, kambalila, it is said, the clean up from the birds caused by citizen. Correct. Kaya gati ka kanto, tapos lang ilang mga pupo, dati ka linap ka lang. If you caught feeding the pigeons, connection boy, ang imo sining fine is 700 pounds. Grabe ba, kamal-mahal ba? Multiply mo pa na sa mga something like 60 plus or 70 plus. Do the math. Ang next section boy, ang next naton, ano tanan ni illegal. Pero yung ito lang. Don't wear Winnie the Pooh t-shirts kuno sa Poland. Sa Poland. Sige. Yes, di ba mo na hambalta? Bana to kuno si Winnie the Pooh sa Poland. Balit! Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ining sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Adlaw, ang mapaambit naman ni Tita Wilma sa inyo kahapon ko na nadumduman ninyo atong dragon fruit. Baw sa pagkanamit-namit magdosang dragon fruit ni Jana Fernandez from Drama Department. Okay, thank you so much. Ang nagsulod naman sa pensar ko kaina nga nalabayan ko ang tinanok nga saging nga nabaligya sa gwa sang tsindahan pagliko gid sa ginasakyan ko. Anay, amo naman naguro i-share ko sa ila karon ay ang saging nga saba bala na. Ang saging nga saba ina na naman ang ipaambit ni Tita Wilma sa inyo. May mga maayo man bala nga benepisyo para sa aton kung magkaon kita sang saging nga saba ting iba niya lakatan. Damo klase nga nga saging di ba may ara mga sweet banana or senyorita para sa iban, di ba la? May ara nga ano pa gani sa Pabalik diri sa ato palagad last kag final stretch sa iyo palatuntunan kay Raj Ailyemi. Mayong gabi Andra kag mayong nga pagpaurok-urok pamati, no? Balikan ta ato sa nga patrol to sa ila sa nga final report.
Balik ang palakad ni Aksyon Zel Minardo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Aksyon Zel, please come back. Action Eric, ginatinguhaan pa sa karon sang katapos sang Soko PNP kag 11th Infantry Battalion na Philippine Army nga makilalaan ang miyembro sang NPA nga napatay sa enkwentro ang soldado. Sang soldado batok NPA sa sitio Tamusi, Barangay Talalak, Negros Oriental, Biyernes ni adlaw Hulyo 1, 2022. Ginpahayag ni Colonel Leonardo Piña, Commander sang 302nd Infantry Brigade nga naglawig sang 8 ka minuto ang baylohan na isang lupok sa tunga sa 11th ID kag NPA. Suno kay Peña, nagbalik ang remnants ng katapos kay NPA para tukudon ni Wat ang nabulag na gererya. Dugang pa ni Peña, malagyo man ang mga panimalay sa ginluntaran sa enkwentro kag wala man sang nasamaran sa bahin sang soldaduhan. Na-recover sa area ang isa ka KG-9 rifle, isa ka magazine sang KG-9 nga may 20 ka ammunition, isa ka magazine nga may 8 ka bala, isa ka magazine sang caliber 45 nga may 3 ka bala, isa ka bandolier, 2 ka bawfay nga radyo kag backpack nga may unod nga subversive nga mga dokumento nga ginalakipan sang high intelligence value nga impormasyon. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Life Extension Vitamin. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwa. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat kit Patrol 2. There you have it. Nakapugusan nga pagpangalagad sa Action Night Patrol Friday night nga presentation. Balik inibuwas Sabado night. Ato sa mga patrol unit report sa action nga napalagad karon nga gabi. Action Roger Guti, BJ Apasible, Nelson Pateño, Action Zel Minardo, back to back sa itong kapiloto, Action Nino Bugina. News Center, Action Andy Pensor Lisay, Technical Partner, Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera, Backup, Security Guard Turok Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert, Action Christian James Minares. Transmitter Control Towers sa Barangay Talog, Ciudad Sang Bago, Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Peñalan, sa ngalan sa Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong ang Korman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat at is magtulog, magpangamuyo, sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night.